Ibigay ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat. Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Aton Christmas countdown. 77 días. Ukon 77 days before Christmas. Okay, welcome mga kabinan sa panatuntunan Gitara sa Bombo. Pizza 9 na kita sa bulan sa Oktubre 2022. Liwat kita magapangalagad sa paglingaw sa inyo sa siniyang udto diri sa panatuntunan Gitara sa Bombo. Upod sa gyapon sa inyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo tubdub sa takna nga alas 2. Kaya magapatugar sa inyo mga paborito nga mga ambahanon, sa inyo paborito nga mga lalantunon sa kahapon kag karon. Kag may kaygayunan kamo nga magtamyaw sa inyo sini nga mga himata, sa inyo mga kabyanan kag sa inyo mga kakilala dira. Napagi lang sa aton nga YouTube channel kag subong man sa aton nga Facebook Live. Okay, makita mabatian kita pag sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radyo Bacolod. Okay, this time mga kabanan, paang imbukadang ambahanon nga igadulong naton sa inyo, ang ambahanon nga may tigulo bakya munening.
Okay. So, ari naman siya, ari naman siya, Steph, no? Nga nag-amo na rin natabo si Niman. Hindi siya hindi siya mag-play, no? I-try nato na abi ang isa pagid kun kaya, hindi man yapon, no? Sige. This time mga kabanan, no? Ang bakya mo nininggal paligunan ko na Steph kay daw diri do amo lang yapon, no? I-troubleshoot tadi karon. May lang pagpamatid sa kay Rainier Joseph Andam. Na kag subong man mayong ugtubong budan, ma-request kabi love story. Ari kabi sa alihis gina tamyaw ko lang si Marta, si Miggy, si Paulo, si Mami Che, Mama Lors kag Nanay Lids. Salamat gid from Doc Paul Onyal. Okay, bakya mo nining. Okay na tada Bumbo Stephen, no? Sige, abi pamatian ta ang bahanon nga may tigulo. Bakya mo neneng. Okay, bakya mo neneng. Nagadulong sa inyo sa oras sa 20 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Nagapamati ka mo diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Good noon, Bumbo Dan watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalva, Lopez, Flores, Rasco family. Roland, Jason, Pamela, Lubert, Nelson kag John Paul, Septimo, ang nagapanamyaw Joseph Pacifico. Okay, sa nag-request ng love story, no? Ang love story gin-request naman niya ni Doc Paul Onyal. I-play naton, isunod naton i-play ang love story. No, kaga mayong udtuman sa kay Jerry Hilogo. Siling niya mayong udtubong budan watching live from Barangay 3, Hinigaran. God bless. Kag subong man, din pagid. Mayong udtubong budan watching sa Camilot, Barangay Estefania. Ang nagapanamyaw si Sol Galvez. Good afternoon, Bumbudan. How are you? Watching live with you. Request please, Rhythm of the Rain. Ano ni Rhythm of the Rain or Rhythm of the Falling Rain? Thank you, Bumbudan, from Jubi Sargi Amodente. Sige, love story, tanay. No? I-try na ito, Abi Bumbo Stephen, ang love story yung request ni Doc Paul Onyal. Okay na? Sige, kay isunod na ito dayon man ang request nga Rhythm of the Falling Rain. Iyasang cascades ni siyang na request mo, Jovi,
Sargi, amo dinti. No, kag silang kay i-play nato na dugay-dugay. Unaw nato na ini ang request ni Doc Paul Onyal, ang ambanon nga love story. Okay, 21 o kung 22 minutos sa kaligad sa tag ng alas 12. This time, yari na ang ambahanon nga may tigulo love story. Okay, salamat gid ang ambanon nga may tigulo love story. Nagdulong siya sa oras 26 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. May udtubong budan watching live from Asinda, Josefa, Isabela, request ko 10 guitars. Ang rhythm the falling rain step palihog ko na no karon. May ari pa 10
guitars. Okay. Bumbudan, request ko lang ang team song ni Tatay na Inday ng Buhay Ko. Tanawin ko lang kung may ara sa Inday ng Buhay Ko nga gitara. No? Tanong ko lang kung may ara, pangitaon ta. Pero kung wala ang Inday ng Buhay Ko, siguro karon na naya sa gabi sa harana. Mayo nga pamati man dira sa mayo nga pagpapamati man dira sa mga sakay Stephen Garong, no, kag kay Team Bambo Vermi, kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Ayon Hirotsi, kag si Marlon Tagi, kag si Warlit de la Terna. Kag subong man sa Gians, no, may lang pagpamati man dira. Kag si Guapa Jaira Baluyo, Sarimundo Hermelinda Holmes, kag sakay Aliyah Baluyo, Kanizal, request ko Dalawi daw. Okay, Dalawi daw. Kag subong man ari pagid oy bagulang kuan ba naka-text si Father Rivera, no? Siya bumbudan good PM bisan ano lang hidlaw man ako bumbu lantunon kag harana ba from Father Rivera. May lang pagpamati sa kay Father Rimbert Rivera, no? Ang Rhythm of the Falling Rain bumbo stay po ay pa. Samtang wala pa, ipabati ko ni Anay, para sa kay Father Rivera, Rosas Pandan, okay na niguro, no? Sige, abi, Rosas Pandan. Okay, Rosas Pandan, nagtulong siya sa oras, 31 minutos ang nakligad sa tagtay alas 12. May pagid do si Jerry Hilogo siya bubutan request ko balita iyasang asin, no? Si balita karon gidugaya. Ano na siya gani step ang Rhythm of the Falling Rain. Kaya pagkatapos ang 10 guitars, no? Liyo ko na sa 10 guitars. Ari anay ang request nga Rhythm
of the falling rain. Okay, Rhythm of the Rain. Okay. 40 o 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Sa inyo mga request, ipadala nyo lang mga greetings. Ipadala nyo lang sa comment section sa YouTube channel o kung di sa Facebook Live. Kay aton ina pagabasahon. May 10 guitars kita dira. Ang next nga request, ngay gapabati naton ang ambahanon nga may tigulo 10 guitars. No? Pero antes ang 10 guitars daw wala guro kita diri sang kwan sang inday ng buhay ko. Ang ari lang kwan dalagang Pilipina. Sige abi i-play ko na lang anay bombo step antes ang 10 guitars ang ambahanon nga may tigulo dalagang Pilipina.
Okay, Dalagang Pilipina, nagdulong sa inyo sa oras 39 minutos na nakaligad sa tangnang alas 12. This time, mga kaibigan, ang ambanon nga 10 guitars. Bumbo step.
10 guitars. Kadami naman matian sa mga amo nga mga music, no? Ilabi gid masubok yang mga inuras nga nagalihilay kita. May pasundi gani Bumbo Steps ang dalawi daw. Pero antes ang dalawi daw, no, antes naton i-play ang dalawi daw. Good people mo greet ko kay Florinda Salvador Limco, LC, Tamer Lupo, Margarita, Eustaquia, Gambuwa kag request ko dandansoy. Salamat ibong budan, ali lang kami di ka pamati sa Central Hawaiian from Anisita, Gambuwa. So isunod naton ang dalawi daw, no? Kag ari pa di balita, pero samtang wala pang dalawi daw, ari anay ang dandansoy kay may ari ko diya sang dandansoy sige abi, dandansoy. Ano nga ang si dandansoy do ka budlay pangitao na. Islan lagi karon sa kay dalawi daw mo. Ang dalawi daw mo na Bumbo Step. Okay na. Okay, samtang wala pa ang dandansoy, abi i-try na tuliwat ang dandansoy. Okay, sige abi. Ari na, dandansoy. Uy, kadula si dandansoy. Balikan ta karon dugay-dugay si dandansoy kado hindi pa si dandansoy preparado magwa. Ari anay ang pila pa ka mga talamyawon diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Okay, ari pagid Bumbo Dan, mayong hapon, lihog kubi greet sa nanay ko si Patricia Baygar, si tatay ko Amando Baygar Jr. sa Balanghigay, Pontevedra, Negros Occidental. Maraming salamat Bumbo Dan. Okay, sige. Ang nag-request si Leo Baygar. Okay, samtang wala pang dandansoy, i-try natin abi ang Karinyusa kung okay si Karinyusa. Okay. Daw hindi gid. Hindi gid sila yung way sila yung plano. Okay, 46 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Padayon ko mga pamati diri sa palatuntunan bumbo haran o kung gitara sa bumbo. No? Kag sa inyo nga mga request, ipadala nyo lang di sa aton nga comment section sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel. Dandansoy. Okay, sige abi kay wala sang dalawi daw dandansoy abi. Okay, dandansoy.
Ano ko bang nagapamati diri sa palatuntunan na gitara sa Bumbo, kag sa inyong mga request, ipadala nyo lang diri sa comment section sa YouTube channel, kag subuman sa aton nga Facebook Live. No, kay aton ina nga iga basahon. This time, paligod na may ara da balita, nga iya ka asin, no, balita. Good PM Umudan, happy listening lang kay Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia, bana ko nga si Sandro, Tioy Ruming, kag Nong Cesar, kag sa tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, sa Pulo Pandan. Kag ang request niya ko no, Baliling, si Cora Flores Ginsataw. Kag ari pagid, may lang pagpamati sa kay Carlich Yasser Fortit. No, good afternoon, watching from Barbasa, Antique. Good afternoon, pwede i-greet si Nanay Dindin Capillo, nga pamatigid permi. Family Capillo sa Barangay Tabunan, Bagos City. Ang nagapanamyaw si May Capillo. Okay. Sige. White tas ang balita, dra. May ara, may balita, no? Okay, balita, abe? Okay, balita nga ginpasikat sang banda nga asin, no? Request man sa isa naton ka maukod nga tagpalamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Okay. This time dugangan pa naton ang paglingaw sa inyo pagi sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sa nga kahapon kag karon. Din pagidto ang may ara pagito request ginang Baliling, no? Sige. Pagitaon ta si Baliling.
ang dalawi daw alang-alang yung patukaron. Ang ambano na lang baliling. Daw wala to nato gina ba ma-play pa ang baliling. Ari na sa nag-request ang ambanon nga baliling. Mutya ka baliling sa katahom. Bumbudan good PM paliug one more chance Umbion family from Mansilingan, Bacolod City. Request si sino ni Amrafael Senior Umbion, no? Ang iyang request one more chance. Isa pa ka chance sabi. Okay. Ari pagid good PM please greet my mother Terry Ginalon nga nagapamatigid subong upod sa iya apo nga si Riley, no? Ang nagapanamyaw si Pring Ginalon Ispulong. Okay, sige Babe Baliling.
Okay, baliling, nagadulong siya sa oras, 1 minuto ang nabilin. Kabaganangan kita sa tag ng alauna. May hapon mo budan, pwede mapagrit ang Familia Jacinto, Vidal kag Vista sa Barangay Kaduan, Cadiz City. Maraming salamat from Mamert Jacinto. Banwa magabalik ang gining nga palatuntunan, pagkaligig lamang sa nga pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental. Balik mga kabernan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bombo. 5 minutos sa nakaligad sa takna nga launa sa hapon. Kag this time mga kabernan, dugangan pa nato ng paglingaw sa inyo, pagi sa pagpatukar sa mga matahom nga mga lalantunon. I-try ko na biliwat di sa akon kung okay na. No? Ang ambanon nga may tigulo usahay. Oy do alang-alang yan po na. Kita do okay naman Aribetis, itay tabi. Sige be. Oy abugyapon na anong sige. Daw alang-alang gidya ang usahay, no? Daw hindi kinaton ma-play. Okay. Sige. Palig na lang ko da bumbo step sang usahay dala sa imo. Kay daw alang-alang diri, no? Samtang wala pang usahay, ari anay ang faithful love. Okay, sige be. Try nato ninyo faithful love. Ito kay gyapon, no? Ano natabo siniman? Sige, 6 minutos banwa ang nakaligad sa takna nga launa, padayong mga pamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Ang ambanon nga usahay para sa kay Father Rimbert Rivera kay sa mga kaparian dira sa southern part sa Negros Occidental. Ari na, usahay.
usahay, nagdulong siya sa oras, 10 minutos na nakaligat sa tag na ngalauna. Sa mga wala pa nakapadala sa ilang mga talamyaw, diri hingagaw na kamo kay dugay-dugay, maalas 2 na. Hasta lang kita sa tag na alas 2 sa hapon. Itry ko abiliwat ang itry ko abiliwat ang Faithful Love kung ma-play siya. Sige be. Tanaw na to kung may ara. Why good? Okay, sige. Sige be, dabe. Ano na? Sige. Okay, this time mga kabiyanan, ang ambanon nga may tigulo Faithful Love. Okay, Faithful Love. Talaga ko pamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Sa inyong ma-request, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Bago lang nyo batian ang ambanon nga may tigulo Faithful Love. Dugangan paginaton ang pagdulong sa inyo sa mga matahom mga ambanon. This time, hindi ako siguro kung makuhanin ako ng ang karinyo sa. Sige, ari si ang aton nga next song, ang ambanon nga may tigulo Karinyusa. Okay. Hindi magyasulod ang Karinyusa. Sige. Ano na nga, be? Magyapon. Anyway, 15 minutos mga kakabiyanan na nakaligad sa takna nga launa. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Okay, sige. Kaya may pila ka mga music nga hindi mag-sound. Pero ang Faithful Love nga at tumantog giina, no? Palig na lang ko dra bumbo mic, no, sa ang ambanon nga Karinyusa, Karinyusa. Isa man sa mga matahom nga mga ambanon nga mga dumaan ang nga mga lalantunon. Manang yun sinaton nga mga lalantunon sa nga kahapon. Ang kangay sining
ambahanon nga may tigulo Karinyusa. O sige abi. Okay, Karinyusa. Din pagid ang aton nga mga talamyawon, ang aton nga mga maukod nga mga tagpalamati. Ari pagid, no? Ang aton nga mga talamyawon si Aina Isabel Arsinas, no? May nga udto lang sa kay Aina Isabel Arsinas. Ya mayong hapon na bumbudan pa shout out kay Elsa Arsinas. Sa nga Talisay, salamat gid. Okay ara na, no? May lang nga pagpamati na sa kay Elsa Arsinas. Kag ang nagapanamyaw manggali si Christine Arsinas. Ang tamyaw niya man si nanay niya Elsa Arsinas ang Talisay City. Kag iligid pwede nga maglabay ang harana sa bumbo nga wala ginatamyaw si nanay. Pa-request sang ambahanon nga iya paborito dandansoy. Do na play na naton ginan dandansoy Stephen, no bumbo Stephen, dandansoy na play ta gina no. Na play na namon gina ang dandansoy. No, lain na lang siguro. Okay. Ang dandansoy na tapos na to eh. Ang kung ano lang abi, lumalabay nga daw aso, no? Kay Waisan Dandansoy, lumalabay nga daw aso. Nga ang mga matamis ahay, nagapait man ahay, kay daw nagalabay nga daw aso, kuno bumbo step mo, bumbo mic. Ang mga matamis ahay, nagapait man ahay, lumalabay nga daw aso. Aso pa lamang. Amo na lang ni ang ibulos naton imbis Dandansoy, kay na-play na to naton ginamo, no? Ang dandansoy. Ari pagid good noon, kindly greet my family pamati program mo. Thanks. Okay. Sino ni? Nagapanamyaw si Lynn Salcido sa Ginigaran. Mayong ito bumbudan from Gacula family of Valladolid. Ang nagapanamyaw M. Mitrovillas. Okay, sige, ara nang aton nga lumalabay nga daw aso.
Sige, abay pamatian nato ng ambanon nga may tigulo, lumalabay nga daw aso. Naan amuyad to ang lumalabay nga daw aso. No, aso pa lamang. Din pagid ang aton nga mga talamyawon. Wala labot sa lumalabay nga daw aso, no? Pamatian ta karon dugay-dugay ang tuburan, no? Tuburan. Ay na mga daan nga mga lalantunon nga wala pa kamo mabunag sa kalibutan ara na yang tuburan nga nagasiling nga sa higad sinang bukid may isa ka tuburan. Di pamatian naton abi ang iya sini nga instrumental music sang ambanon nga tuburan, no? Ang ambanon nga nangin kabahina sang aton nga pagpangabuhi halin pa sa nagligad hasta subong ginakanta sa mga nagapatulog sa ila sini nga mga kabataan kaangay sa dandansoy. Yari na ang ambanon nga may tigulo, tuburan.
Okay, ang ambanon nga may tig-ulo tuburan nagadulong sinyo sa oras 27 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas una sa hapon nakagpadayong kita nga nagalingaw sa inyo sa sininga kapunanon pagi sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sa kahapon kag karon diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Sa aton nga YouTube channel, tamyaw naton si Divina Palme Sibugero. No, siya may ngapon bumunan, patamyaw ko gali akon papa nga si Felix Sibugero sa banwasang Moises Padilla. No, ang nagapanamyaw Divina Palmes Sibugero. Okay. Sige, may ari pa kita sang nabilin nga mga ginutlo no para sa aton nga paglingaw sa inyo. Sa sining nga palatuntunan ang gitara sa bumbo. Ang sunod nga igapamati naton amo ang ambanon nga may tigulo pubring alindahaw, no? Ako'y pubring alindahaw sa huyuhoy gianod-anod, no? Nangita og kapanibaan ahay. Sige ave. Pamatian naton ang matahom nga ambanon nga may tigulo nga pubring alindahaw. No, may damo ni nagakasalang ang pubring alindahaw kuno tutubi or dragonfly. Ang pubring alindahaw, ang alindahaw kuan siya tinulo sang kuan sang ulan nga ginahuyop-huyop law. Sang dupoy-dupoy sang hangin. Okay na ang aton nga pubring alindahaw. Sige, pamatian naton.
kay Pobring Alindahaw, nagdulong siya sa oras 33 minutos na kaligad sa tangna nga launa. Magabalik mga kabyanan ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa nga pila ka ba importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Okay, pabalik na magkabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. May nga pon bumbudan watching live nako diri sa Silay City. Liog lang ko tamyaw sa tanan. Nagapamati sa imbang ilabi na gid kay Tatay Miguel Padua kag akon mga utod sila Eddie, Uding, Romy kag Tawi. Request ko tani Malaginya Chacha. Salamat gid bumbudan. Malaginya Chacha kuno Bumbu Mike no pili ko da sa Malaginya Chacha. Request ini ni Jolie Padua. Samtang kanami sa mga musika na aton mabatian, especially tuburan ka ginatamyo ko gali akon mama nga si May Horidico nga ara sa Pasi Iloilo nagapamati man sila Jigo kag si Lolo Joel R. Marquez sa isa sa mga paborito niya. No? Ang nagapanamyaw si Xavier John Al Marquez. Okay. Malagin niya ang next naton nga i-play, no? Ang Malagin niya tango. Okay, sige, ara na ang aton nga Malagin niya. Balikan naton karon dugay-dugay ang pilapigin naton ka mga tamyawon. Para ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Pizza 9 kita sa bulan sa Oktubre 2022. Ikadua na karon mga kabiyanan nga Sunday, second Sunday sa bulan sa Oktuber. Kag sige abi ang Malagin niya, no? Basi pwede na naton ma-play ang Malagin niya, no? Okay, sige. Pagkatapos sa Malagin niya, may ari pa kita diri na tigada man nga mga iga-play sa inyo ang iban pagid nga mga gin-request man, no? Sa aton nga mga maukod nga mga taga-palamati. Ang Lawiswis Kawayan daw wala pa man nato na play pero ari anay ang Malagin niya.
Okay, Malaginya. Daw masaot man ta sa Malaginya Chacha Bumbo Mike ba? Okay. Tara na ang Malaginya. Daw nagyasaot man ka muna sa Malaginya. Okay. Sige. May madamo pa kita mga natiganan nga mga inog pa pabati sa inyo. May Lawiswis Kawayan, no? Daw why ko pa na ma-play kagina, no? Ang Lawiswis Kawayan. Isunod naton mga kabanan ang isa pagid sa mga madugay na nga ginakanta, kag ginatukar sa una mga kumbo na nagatukar sa kag mga rondalya na. Sa kapanahunan pa sa mga katsila, mga rondalya na yang ginagamit, no? Ang ang bahanon nga Lawiswis Kawayan. Paano abi pamatian naton ang Lawiswis Kawayan abi? Sige be. Bumbo Mike. Yari na ang Lawiswis Kawayan. Okay, Lawiswis Kawayan. Ako ang nagtanim, Lawiswis Kawayan. Agud nga si Pikoy may latay-latayan. 14 minutos ang nabilin ka maganahan kita sa tak na nga launa. Aber pa tisingan nato nabi ang La Paloma naman. La Paloma. Biyari ko di bumumike pero nga tingala ko nga daw hindi mag-play rin ako nga La Paloma niyo. Anong natabo siniman? Doon nagkaladula lang mga files ko diri. No? Di makakuha naman ko ma-save naman ko liwat kag ibutang naman sa mga files ko diri kay hindi makita, no? Ang akon nga La Paloma. Sige abi, sa pagpanikasog ni Bumbo Mike, ipatukar naton ang ambanon nga La Paloma. Sa mga may ari ini nga nag-request permis ang La Paloma, ari nang imong paborito nga ginapamatian, La Paloma.
Okay, La Paloma. 7 minutos na bilin ka magandang kita stag ng alas 2. Isa sa mga paborito sa aton nga mga nanay kag tatay nga ambanon ining ambanon nga may tigulo La Paloma. Okay. Itiginay ko na ganda yung bumbo mic sang bakya mo nining. Sige, bakya mo nining. Isunod naton gigapabati ang ambanon nga bakya mo nining. Luma at kupas na. Ngunit, may bakas pa ng luha musinta. Bawa grabe ng mga tinaga sa ambahanon nga bakya munining. Sige. This time mga kabanan, ang ambahanon nga bakya munining. Ang sunod na ito igapabati sa inyo. Yari na, standby. Okay, samtang ginapatukan nato na yung bakya mo nining, sino makarelate dira sa siniya nga ambanon na ang bakya mo nining siling ni Edmundo Ababaw Madrona siya makahilidlaw nga mga instrumental music nga sinadto. Makahilidlaw gid man tuod mo bisan ako gaga play diri nagakahidlaw man ko sa sini nga mga ambahanon, no? Ini nga mga instrumental nga mga sinang-una nga mga ambahanon, mga sinadto, no? Ya amo di ang mga ginakanta kasabi sa aton nga mga lolo kag lola nga ining ambahanon. Nadamay ara ko na sa dahil sa yung violin ni kuan bala ni Valyanga kasi apo nga si Precious Jane Yanga. I-play naton abi ang dahil sa iyo. Ang pangkatapusan naton nga dulot nga lalantunon sa sini nga hapon sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. This time kabiran ang ambahanon nga may tigulo dahil sa iyo. This time magatukar gitara kag violin. Sige, ang ining ambahanon amo man ang paborito nga ginakanta sa una ni amo paborito nga ambahanon ni Imelda Marcos ang dahil sa iyo. Okay na? Sige, abi, pamatian naton ang dahil sa iyo. Iniya, samtang nagapamati ka mo, makita nyo pag ang nagatukar. Kaya ginapadala ni sa aton ang music video sa nga ilang pagtukar sining dahil sa iyo. Okay. Sige. 3 minutos na bilin kag magadangat kita sa takdang alas 2. Diri sa aton na pagpangalagad sa sa palatuntunan do sa lapukan ko.
diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Anay nga matapos na ta sa aton nga programa. Doon ra pa nga sa lamukan kita. Miyaran ining ang kuan ang gin-forward ko na blasang una. Nga may mga gin-forward ko na mo. Hindi mo makita, sige na lang, no? Kung hindi makita, sige na lang, dason na lang siguro, no? Ari na lang ang basi may ara kadira ang ambahanon, okay, nga may tigulo matud nila. Ang kung hindi mo makita dira ang dahil sa iyo, ara na sa folder, kung wala dang dahil sa iyo, ang kuan na lang matud nila na lang. Ara nang dahil sa iyo, okay na? Iti matud nila na lang, okay. Hindi makita ang dahil sa iyo. Matud nila, daw gin pasikatin ni Pilita Corrales gining ambano ng matud nila, gin kanta sa hindi lamang sa mga Kabisayaan kundi lakip naman sa Luzon kag Mindanao. Okay? Ang ambanon nga matud nila. Okay, ang ambahanon nga may tigulo matud nila. Amo na aton nga panghingapos nga ambahanon nga ginadulot sa inyo may ari pa nga pahabol pagido. Ma-request ako nuliwat. Galing kido alang-alang naging Julie Padua, no? Sa sunod na lang o kon karon na lang sa gabi sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Danay kita karon sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo!
Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata X balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwa sang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like French fries.
Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidic